Alas 5:10 na, 1 Western Visayas na. Alas 5:10 na, 1 Western Visayas na. Mga balita ang aton tutukan subong nga Biyernes, 41 degrees Celsius nga heat index naman ang na-record sa Iloilo City kag pila ka lugar sa Panay kag Negros subong nga adlaw. Automatic suspensions ang in-person classes ipatuman sa Iloilo City kung maglabo sa 42 degrees Celsius ang heat index forecast. Pila ka mga manunudlo nagakabalaka sa epekto sa pagtuon sa mga kabataan ng masami nga class suspension bangon sa tuman nga init. Pag hinabuyan na isang botelya sa mga menor de edad, nagluntad sa Barangay Argelias, Haro. Mga kabataan nagaliho-liho sa dalan. Konduktor patay sang mahulog sa nagadalagan nga modernized PUJ sa Bacolod City. Insidente na huli ka. Kag Wivra Meet 2025 sa Antique nagtakop na. Iloilo nagpanguna sa overall medal tally. Ini ang GMA Regional TV, 1 Western Visayas. Mayong hapon mga kapuso, ako si Gertrude Charlatan. In-person classes sa Iloilo City irekomendar nga suspenderon kung makarecord sang 42 degrees Celsius nga heat index. Samtang bangod sa kagutok, mga PDL sa jail facility sa Western Visayas, tuman ang nagaka-eksperyensyahan nga kainit. Si Kim Salinas sa Katutok Live sa Barangay San Isidro, Haro, Iloilo City. Kim? Jert, padayon na eksperyensyahan ang mainit nga panahon sa syudad sang Iloilo kung sa diin 40 degrees Celsius nga heat index ang na-record subong adlaw. Naglabot sa 47 degrees Celsius ang pinakamataas nga heat index sa Iloilo City sang Enero. 43 degrees Celsius naman sang Pebrero. Humalin sang Miyerkules sa tubtob subong adlaw, wala naman nagnubo sa 40 degrees Celsius ang na-record nga heat index sa syudad. Bangod sini, ginpanubuan sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office sa 40 degrees Celsius ang heat index threshold. Kag nagrekomendar sa Department of Education nga magpatuman sa adjustment sang klase. Kung malabot na ang threshold, mahimo suguran sang mas temprano ang in-person classes kag himuon lang ini nga half day kag mag-shift sa alternative delivery mode. Ginahatagan man sa otoridad ng school principals sa tika nga pagahimuon depende sa naeksperyensyahan nga kainit sa bulutuan. There are schools nga located sa mga cooler nga environment sa city, and also there are schools nga located diri sa stretch sang diversion kag Mandurriao area nga kung sa diin grabe ang heat index naton. Kung ma-record na ang 42 degrees Celsius, automatic nga igarekomendar ang pagkanselar sang face-to-face classes. Sa District Jail Male Dormitory naman sa Ongka-Haro, mas mabatsagan pagid ang kainit sa panahon bangod sa kagutok sa mga selda. Ang 39 anyos nga si Elias Toto, nakabatsyag sang sakit sang ulo, sang nakaligad niya ay nadlaw, dalas sang kainit sang panahon. Nabudlayan man ini sa pagtulog. Medyo gutok na gimanda kami subong sa sulod. Takilid na lang gid tulog ang iban. Tiki wala ka man gyapon choice mo. Ni kumbaga maskin ano ka ginot tuyog. Suno sa isa sa mga jail nurse, naglabot sa shin ang nagpa-check up sa ila halin sa nakaligad niya may nadlaw. Hugot nga ginatutukan sang health unit section sang BGMP ang may hypertension kag senior citizens. Kung morning, so gina-open cell na sila, no? So may area lang dira sila. At least pwede sa kagwa-guwa no kay kainit dito sulod. Ang amount activity area nga supposed to be sa mga dalaw, dubla tanan nga activity sa jail nga morning dira ginakandak. Ginapatulugan na namon temporary. Suno kay Jail Officer Liza, tuman nakagutok ang sitwasyon sa jail facility. Bangod sa masobra 200 lang nga kapasidad sini, yara na sa 1,469 ang mga PDL. Suno sa BGMP 6, halos tanan sa 40 ka jail facility sa rehiyon ang may mataas nga congestion rate. Agod masabat ini, ginmanduan ang mga jail warden nga makigangot sa mga LGU sa paghatag sang duta nga patindugan sang jail facilities. Iloilo City has already given us that will actually solve the problem of the congestion sa ato niya PDL sa Ongka and also sa female. Jert, ginahulat na lang sa Iloilo City DRMO ang approval sa alkalde agon mapatuman ang mga adjustments o kung ginrekomenda ang adjustments sa klase. Nagrekomenda man ng disaster office sa mga establishments nga i-adjust ang work schedules ilabi na sa heavy duty ang mga trabaho.
Jert? Maramugin nga salamat Kapuso Kim Salinas. Para sa dugang mga balita sa Bacolod City kag iban pang lugar sa Isla San Negros kag Panay, mangin kaupunta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, Jers, mga puso, madamo ginya salamat. Pagsuspinde ng face-to-face classes may dakong epekto sa pagtuon sa mga estudyante suno sa pila ka mga manunudlo. Samtang pila ka mga estudyante aminado nga nabudlayan magtuon pinagi sa distance learning. Yaring balita nga aton gintutugan. Bangod sa tuman, kainit nga tiyempo. Suspendido ang in-person classes sa preschool tubtob senior high school sa Bacolod City kahapon tubtob subong adlaw. Sa Negros Occidental, 11 ka mga LGU ang nagdeklarar sang suspensyon sa face-to-face classes subong adlaw. Mas better na papuliho na lang sila. They have to continue their studies through modular or through online. Apang, nagapating pila ka manunudlo sa Bacolod City National High School nga mas epektibo ang face-to-face classes. Tama ka budlay, sir, it is because mas okay yung face-to-face classes wherein maka-interact ka gid sa students. Naintindihan naman kuno sang pila ka manunudlo nga para sa safety sa kabataan ng suspensyon sang klase. Apang, may mga adjustments man kuno nga sarang ipatuman. Yes, sa una, sang time ko, diri man ako nag-high school. Pag nag-ulan, ulan lang, basa lang kami puli kung init, mamayong lang kami but kung baga, the show must go on. Nagakabala ka maini nga may kasubong sang pandemyang sitwasyon sang pagtuon sa kabataan bago sa kulang sang interaksyon sa mga estudyante. Daw para sila nga daw pandemic man sige apot. Dako ini nga challenge sa amon sa mga maestra nga ti another naman i-DM ang mga kuan sa mga kabataan naton nga dako nga pagpanghangkat ang internet connection pati na ang paghangop sa leksyon sa mga estudyante nga naga-online class. So, hindi kami maka-learn kay mas nami gid nga mayara sang ma-explain sa amon nga naka-understand gid sang subject. Ang kaangay sining sitwasyon na tabo man sang 2024 bangod sa El Nino. Ginalauman nga mapangitaan sang paagi sang DepEd nga hindi makompromiso ang kalidad sang edukasyon sa tunga sang pagpanghangkat dala sang mainit nga tiyempo. Upod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, on Western Visayas. Anom ka menor de edad naghabuyan na isang botelya sa dalan sa Barangay Argelias, Haro, Barangay Hugton Pagid ang seguridad agod hindi na masulit ang natabo. Si John Sala nakatuto. Makitaan sa video mga kabataan kay nga nagalakat sa dalan samtang nagasinggitanay. Nakuha ng video matapos maghabuyan na isang botelyang anong tanan ka mga kabataan sa tunga sang dalan nga sakop sang Barangay Argelias, Haro kagabi. Suno sa gasoline boy nga si Jason, nakimot na lang sila sa nabatian ng singgitanay sa mga kabataan. Lagati kami nga may nabuyan na botelya. Mga kabataan. Sa pagpangusisa sang Iloilo City Police Station 9 ang 5 sa 6 ka mga minor de edad ang mag-ululutod samtang ang isa naman ang abiyan sang isa sa mag-ululutod. Ginapahayag nga nakabais ang isa ka minor de edad ang kahagugmas ang yautod nga nangin rason sang kinagamo. Gi-turn over na lang siya dayon sa parents kay nagabuti ang mama. Bali ang mga bata nga na ang ila mama gaubra sa city gapamaligya. Bali naghapit na sila diri. Wala sang may napilasan o kung nahalitan nga establishmento sa lugar. Tagabanwas ang pabiyang mga minor de edad kag nagupod sa ilang ginikanan nga nagpamaligya sa lugar. Nagliho-liho sa dalan ang mga nasambit nga kabataan sang natabo ang gamo. Bangod sa insidente, mas magahugton pa sa mga opisyal sa barangay ang seguridad sa lugar, ilabi na kung kagabihon kag kaagahon. Porundahan na naman sa mga danod, sir. Porundahan na lang sa danod, gisawayon mo sila. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas. Pabuso sa Bacolod City naman, konduktor patay sa aksidente nga nahulog sa nagadalagan nga Mornay's PUJ. Insidente na hulikam. Yaring balita nga itong gintutukan. Sa sining CCTV video nga kuha sa sulod sa Modernized PUJ pasado sa isang gabi sa Marso 4. Makita ang konduktor nga si Reynan Sigurado, 22 anyos, nga nagatindog malapit sa puwertahan sang ilang Modernized PUJ, samtang nagapangdaho sang tiket kag nagapanukot sa mga pasahero. Mati-unti-un pa, makita nga nag-abre ang puwerta samtang nagadalagan pang salakyan. Nation man nga naghulag ang konduktor kag nahulog ini sa Dalan Burgos sa Bacolod City.
Gilayon ini nga gindala sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Bukod sa impact sang pagkahulog, nakaangkon ang biktima sang seryoso nga sabad sa ulo. Duha ka adlaw ini nga na-comatose subtob, ginbawian sang kabuhi sang Webes, March 6. Nakapagatuon ako di kay mapirmahon kung i-revive pa siya. Iti pump. Nagdesisyon kami nga hindi na namon pag-pump kay kapoy ng lawas siya. Agkasakit man kag wala man gyapon sang bisan ni pamsa. Ay dunga mapitik amo man gyapon gantos malang siya. Sa investigasyon sa Bacol Traffic Enforcement Unit, nawadaan sa balanse ang biktima. Rason niya nahulog ang driver. Nga mong may control sa pag-abri sa portahan, posible magapangatubang sang reckless imprudence resulting to homicide. Kung desidido nga magpasaka ang pamilya. Ang driver nga abri sa portahan nga gadalagan pa sa lakyan, din ang konduktor amo man nga tindog siya sa may portahan nga wala gid pangaman la nga ma-outbalance siya. Wala pa sa desisyon ng pamilya, samtang nagahikot sa hamyang kaglubok sang ilahimata. Ang buligan kami nila sa mo nga sitwasyon subong buligan man kami nila asikaso kag nga matigayon man na ang insurance. Ginpadulungan sa News Team ang garahe sa modernized PUJ apang walang driver sa lugar. Wala man sang tiglawas ang kompanya nga nagatubang sa News Team. Upod, Karil Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas. Mga kapuso, Iloilo may pinakamadamong nga bulawan nga medalya nga nakuha sa bago lang natapos nga Western Visayas Regional Athletic Association Meet 2025. Mga atleta sa riyon handa na para sa palarong pambansa 2025. Si John Sala nakatuto. Iloilo, magpangibabaw. Ini ang mantra ng delegasyon sa Iloilo sa nagsugod pa lang ang Western Visayas Regional Athletics Association Meet 2025. Kahit sa pagtakop sa kompetisyon, Iloilo ang nakatipon sang pinakamadamong abulawan nga medalya sa di naglambot sa 227. Ginasundan sang Negros Occidental nga mayara sang 185 kag Aklan nga mayara sang 38 gold medals. Once again, we have proven that the delegation of Iloilo or the province of Iloilo is the powerhouse of Region 6 in terms of sports. Sa Para Games, kampiyon ang Iloilo Province, samtang first runner-up naman ang Negros Occidental kag second runner-up ang Aklan. Sa elementary, nagpangibabaw naman ang Negros Occidental, ginasundan sang Iloilo kag pangatlong Antique. Kag sa secondary, Iloilo Liwat ang nagpangibabaw, ikaduwang Negros Occidental kag third place naman ang Aklan. Nangin malinong kang matawhay nung pagkandak natin sa ating sininga Wibraa, and we are happy that all of our preparations with that of the province of Antique, the schools division of Antique, and the Deputy Regional Office, nangin mapinungahon ni siya. Handa naman ang Team Western Visayas nga magpangibabaw sa palarong pambansa 2025 sa Lawag, Ilocos Norte. Ginanunsyo man sang DepEd 6 nga syudad sang Pasig ang mag-host ang Wibraa Meet tuig 2026. Upod kay Hans T. Sierto, John Sala, 1 Western Visayas. Masobra 800 kakasos ang dengue na record sa probinsya sang Iloilo halin Enero tubtob Marso. 6 na ang napatay sa balatian. Si John Sala nakatuto. 3 ka miyembro sang pamilya ni Maria Lourdes ang natapikan sang dengue sang Pebrero. Nagtugay ni isang kahangawa sa pamilya ilabi na sa malala ang epekto sang dengue sa kayong lawas. Rural cleaning na kami sa amon Panimalay, diri sa amon nga compound. Ang tanan nga mga pwede tiniran sa mga tubig, ginapanghula na namon. Naglabot na sa 6 mga active cases subong sang dengue diri sa Barangay Alegre, Oton. Bangod sini mas ginatutukan sang barangay ang 5S strategy kontra dengue kag ang mas ginpasangkad nga pag-edukar sa pumuluyo. Yung mga BSW naglagaw kada soon, tapos nag-spray kag kaya kulob sang mga plastic bottle. Sa bilog nga Iloilo naglabot na sa 803 ang nagpositibo sa dengue halin Enero tubtob Marso 2025. Mas mataas ini sang 77% kung ikumpara sa 454 cases sa parehong nga tion sang 2024. Nagapangunang Banwa sang Leon nga may 52 cases, Coton nga may 50 cases, kag San Joaquin nga may 47 cases. 6 naman ang napatay na sa balatian. Lunsay 2 napatay sa Banwa sang Carles kag Putotan, samtang tag-isa naman sa Banwa sang Oton kag Tigbawan.
Ang pinakapektadong age group naton amo ang mga kabataan nga nag-edad 1 to 9 years old comprising 37% of the total cases, followed by those aged 10 to 19 years old comprising 31% of the total cases. Plano sang Iloilo LGU nga magdeklarar sang state of calamity sa probinsya bangod sa dengue. For the declaration, we have to convene the PTRRMC. But for purposes of funding, we still have logistics now. So we might need the access to the quick response fund maybe 2 weeks from now. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas. Bantayan, Pope Francis nagapasalamat sa mga nagapangamuyo sa iya pag-ayo sa double pneumonia, pinaagi sa isa ka audio recording. Ini ang GMA Regional TV, 1 Western Visayas. Ini ang GMA Regional TV, 1 Western Visayas. Mga kapuso, masobra na 10 ka oras matapos na sapuan patay ang iya 5 katuig nga bata sa baybayon sakop sang barangay si Barrio San Lorenzo, Guimaras kahapon. Wala naman sa kabuhi ang 34 anyos nga si alias Junel, ang may isang bata sa nasapuan sa baybayon sakop sang barangay Cabano sa Amuman nga Banwa. Sunod sa kapulisan, nagakulob sang nasapuan ang lawas ng bitima kapin 30 metros ang distansya halin sa Pangpang. Posible nga ginbiringan ang biktima base sa nakita nga bayo sini nga nakahigot sa iya tuong nga batiis. Madumduman nga Miyerkules ang hapon sang nagpalawod ang mag-amay upod ang duha pa nila kahimata apang hinali nga ginhampak sang balod ang ilang sakayan rason nga nagkapan. Na-rescue ang duha nila kakaupdanan. Mapuso pila naman ka mga garbage collector sa idalom sang kontraktor sa Bacolod City LGU nagreklamo nga ginkakas sa trabaho. Kontraktor nagdepensa. Yaring balita. Walo ka tuwing garbage collector si Julie Sapian sang kumpanya nga nagkontrata sa Bacolod City LGU nga maghakot sang basura. Apang sining Enero, nakibot ini nga wala na siya gin-renew kaupod ang 37 kiban pang garbage collector kag pila ka driver. May limit lang kuno sir ang edad. Pero hambal sang amo sang tagiya sa Manila nga 60 o 65 kung kaya nyo pa, sige kami obra. Kaya pa man namon sir, kaya hindi pa man kami siling may ano man, may ginabatyag sa lawas. Si Winifredo, nga magasaulog pa lang sang ika-59 kadlawan sa Oktubre, nagalangot man ang buot. Daw ka subo man sir eh. Ngagin islan lang kami gulpi nga kaya pa manamon nga magtrabaho. Sunod sa ila, wala gin klaro sa ilang rason sang hindi pag-renew sang kontrata. Depensa sa Human Resource Supervisor sang kontraktor. Kada tuig, gina-renew ang kontrata, kagabahin sang proseso ang paglantaw sang pisikal nga aspeto sang mga tinawo. Siyempre, ang number one nga reason, no, especially sa amon nga garbage collector, kilala namon someone who is physically fit. Kay, siyempre, kung lantawon mo sa dalan, ano ba lang ubra sa isa ka garbage collector or palero? Diba? Gasulay sila sa init, subong nga aga, dugay-dugay, masulay naman sila sa ulan. Tapos, gatuwad-tuwad, gahakwat sang mga drum, sakod, ang bugat, diba la? Dugang sini, 18, tubtob 55 anyos ang age limit para sa sini nga trabaho. Bag contractual employees lang, wala sang mabato niya separation pay ang maging pangkakas. Sunod naman, sa Bacolod Environment and Natural Resources Office, dapat ginklaro ang proseso sa hiring. The hiring process should be very klaro dapat ang mga qualifications from the very start. Hindi siya makasulod kay hindi pwede nga ara na siya sa sulod kag amo pa pagkabalo niya nga may amo na gali nga mga policy. Magasimpatiya kita sa amo sini. Plano sa LGU nga maghatag sang bulig sa mga nawadan sa trabaho kag makikistorya sa kontraktor. Upod, Kiril Casilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.
Pinaagi sa isa ka audio message, ginpasalamatan ni Pope Francis sa mga nagapangamuyo para sa iyang madasig nga pag-ayo sa balatian nga double pneumonia. Sa iyang mensahe, ginpalabot sini nga nagapangamuyo man siya para sa mga tumuluo. Ini ang unang nga tion nga nabatian ang tingog sang 88 anyos nga Santo Papa, umalin sang gin-admit ini sa Gemelli Hospital sa Pebrero 14. Kada gabi, nagatipon ang pila ka tumuluo sa St. Peter's Square para magpangamuyo. Mga puso, nagapahanumdum naman ang Civil Aviation Authority of the Philippines sa CONCAAP kasunod sa pinaka-insidentes ng sunog sa pinaka-flights nga posibleng tuga sa mga power bank. Base sa regulasyon sa CONCAAP, ginadumilian ang pag-check-in sa mga bagahe sa power bank bangod ginakabik ini nga fire hazard. Pwede ni sa mga hand-carry luggage pero hindi dapat maglapaw sa 100 watt-hours ang efficiency sini. Kung maglapaw sa 100 to 160 watt-hours, kinahanglan anay nga aprubahan sang airline. Istrikto naman, yung ginadumilian bisan sa hand-carrying power bank nga lapaw sa 160 watt-hours. Ini ang GMA Regional TV, One Western Visayas. Sa ato nga sa mainit nga tiyempo, mga kapuso, may mga lugar man nga mataas ang tsansa sang ulan. Nagabalik ang amihan kag shear line nga posible nga magdulot sa mga pag-ulan. Kadungan ini isang padayon nga paghuyop sa mainit nga easterlies. Base naman sa rainfall forecast ng Metro Weather, may tsansa sang ulan sa Aklan, Antique, Capiz, Iloilo kag Negros Island Region. Posible man ang pag-ulan sa nabiling nga bahin sang pungsod. Sa Negros Occidental naman, negosyante nga Chinese national patay, samtang kasosyo sinipilason matapos ang tiro sa Talisay City. Suspect utod sang napatay nga biktima. Nakatutok Aileen Pedreso. Napuhag ang mga trabahante sa ini nga construction supply matapos makabati sang lupok sa sulod mismo sang ila compound sa Corazon C. Avenue sa Barangay Bubog, Talisay City, pasado las 10 kainas ang aga. Gintiro nagali ang tag-iya sa negosyo nga sanday alias Sunny kag Peter Lunsay Chinese Nationals. Suno sa isa sa mga trabahante, duha kalupok ang ila nabatian gikan sa conference room. Kulbaan kami tanan mo may ara kami dira mo. Ano to, gulpi lang amo to. May gulpo. Siyempre nakraming kami. May igos ang bala sa ulo si Sunny sang nasapuan nga naghigda sa kaugalingon nga dugo. Gindala pa ini sa ospital, apang gindeklara nga napatay. Ginatudlo sa suspect si alias Jimmy utod sa biktima. Sunod sa kapulisan, antes nagluntad ang pagpangtiro, nagpakikistorya pa ang sospek sa iya utod. Gintiro man sa sospek ang upod sa negosyo sang iya nga utod, antes nagalin kag dagwa sa compound. After a while, may nabatian silang alupok and nakita nila na may igo na sa ulo ang aton nga isa ka biktima. So and then ang suspect is nagwa diri sa opisina and also confronted ang isa naton ka biktima. Na-recover sa crime scene ang caliber 9mm nga pusil kag duha ka baseyo sang bala. Sa pagpangusisa sang kapulisan sa mga empleyado, madugay na nga may hindi pag-intindihan na isa tunga sa mag-utod. Sometime in January 2023, may conflict na ni sa ila, no, sa ilang mag-utod. Ining suspect naton ginlampusan ini ang older brother niya and because of personal grudges. Isa sa mga anggulo nga ginatutukan sa kapulisan ang ginapahayag mga utang sang sospek sa iya utod. Arestado ang sospek nga wala na naghatag pa sang pahayag. Samtang padayon naman nga ginabulong sa ospital si alias Peter. Upod Geruel Bangoy, Aileen Pedreso, One Western Visayas. O exciting mga puso, literal nga Hello Philippines, Hello World na this Sunday para sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Magabukas na ang bahay ni Kuya para sa another historical collab o kung historic collab sa GMA Network kag ABS-CBN. Makilala na ang Sparkle kag Star Magic Artist nga may dala nga big surprises kag bigger drama sa unforgettable season ini. Bantayan sa PBB Celebrity Collab Edition sa GMA Network. Alas 6:15 ang gabi sa weekends kag alas 10 naman kun weeknights. May live stream man sa parehong oras sa Pinoy Big Brother YouTube page, Kapamilya Online Live kag I Want TFC.
Mga kapuso, Championship Games ang volleyball girls sa Wivra 2025 gindag sa Sang Tumalanaw. Team captains ang Negros Occidental, crowd favorite. Si Tess Ordales, nakatuto. Wala na makasulod sa Binirayan Sports Complex ang ining mga tumalanaw. Bangod pila ka oras antes ang Championship Games ang Volleyball Girls Secondary kahapon sang hapon, napuno na ang venues ang supporters ang players ng Atiga National High School kag Bacolod Taytong High School nga nagatigawas ang Negros Occidental sa Wivra 2025. Ang tanan excited nga masaksihan ang hampang kag makita syempre ang crowd favorite nga si Brianna Nicolaang 16 anyos ang Taytong High School bangod sa iya kaanyag kag abilidad man sa patagsang volleyball. Sa ulihi ginlutos ang Negros Occidental ang Antigua sa score nga 25-15 kag 25-10. Bangod sinihin mag-abante sa Palarong Pambansa 2025 sa ikatunang higayon ng Negros Occidental sa Ilocos Norte. Gindeklara naman bilang best middle blocker si Ang. Our first strategy was actually teamwork in siya. Because not only is this a competition, as a team we can learn a lot and also as individuals. Not only just the game but more like characteristics and many more. The things that motivate us actually, first of all, God motivates us. Tess Ordales, One Western Visayas. Padayon ang good news sa mga motorista sa Madason. Nga semana ginapananaw nga maganubo pagid ang presyo sang gatong. Mga puso, base sa datos sa gikan sa oil industry, ang presyo sa gasolina ang ginalauman nga maganubo sang piso kag 40 sentimos, tubtub piso kag 70 sentimos kada litro. 90 sentimos naman tubtub piso kag 20 sentimos kada litro naman ang posibleng iganubo sa presyo sang diesel. Medyo dako naman ang buhin nga lauman sa presyo sang kerosene nga yara sa piso kag 50 sentimos tubtub piso kag 70 sentimos kada litro. Sa March 11 sang agi kapatuman ang adjustment sa presyo sang gatong. Mga kapuso, get ready nga magkuha sang hugot sa newest single ni Mitzi Josh nga Let Me Down Easy under GMA playlist. Suno sa Sparkle Artist, ang kanta nagalibot sa istorya sang couple nga hindi na magintindihan na isa rason kinahanglan na nga mag-let go. Samtang title pa lang, madalom na ang kahulugan sa newest single ni JC Regino sa idalom sang GMA Music nga Baby Tawan. Nahanungod din sa sakit nga mabatsyagan kung mabayaan sa ere sang tawo nga ginapalangga mo. Pwede na mga kapuso ma-stream kag ma-download ang Baby Tawan kag Let Me Down Easy sa tanan nga digital platforms. Would you let me down easy? Don't you hold me in the cold. Lagi mong tatandaan na mahal kita kahit na meron ka na. Sa aton mga kapuso diri sa Western Visayas kag Negros Occidental, subong man sa aton mga kapuso abroad, madamo gid nga salamat sa pagtutok. Mag-isa kita kag hibaluon ng mga balita tungod local news matters. Ako si Jethro Charlatan, ini ang One Western Visayas, bugos nga puwersa para sa mas dako nga misyon kag mas masangkad nga pagserbisyo sa pungsod.